Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Lagerfeld Classic for Men. Iyan ni siya ni Karl Lagerfeld. Te, panalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag odi toilet ni siya, butang balon layo pa lang, masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, may pagkapulbos, nga makahoy nga duhabon. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have aldehydes, tarragon, clary sage, bergamot, lemon, kag green notes. Ang aldehydes, amo na siya ang duhabon nga nota. Tapos tarragon, matamis nga herbal nga nota. Tapos clary sage, matamis mo na siya kag mahumok nga herbal nga nota. Tapos bergamot, mahamot nga citrus, lemon, maaslom nga citrus. Tapos green notes, wala gin lista gid kung mga ano, basta puno siya kang mga berde nga nota. Kag for the mid, we have tobacco, sandalwood, orris root, patchouli, rose, cedar, kag jasmine. Ang tobacco matamis kag mainit nga nota nga do herbal man. Tapos sandalwood nang do oriental na siya nga kahoy. Tapos orris root may pagkaduta nga may pagkapulbos man na siya kung simutan. Tapos patchouli may pagkaduta man na siya. Rose mahamot kag matamis nga bulak. Tapos cedar mahamot nga kahoy. Tapos jasmine na matamis man na nga puti nga bulak. Kag for the base, we have amber, musk, vanilla, oak moss, kag tonka bean. Ang amber, pampainit. Tapos musk, kadakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Vanilla, komportable nga nota. Oak moss, pait nga nota. Tapos tonka bean, matamis nga duhilamon kung simutan. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag story sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye!